Ang oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 11:05 na sa aga. Mayong aga Panwa Syudad sa Rojas nga probinsya sang Capiz. Mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga katuran nga matag Palamati. Sa 16 ka kabanwanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas. Nagapadabot maging sa pagpanamyaw sa aton nga makuturan sa kaiping naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya Kangantique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, kag probinsya sang Guimaras. As far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapadabot maging sa pagpanamyaw kung nagapangayo sa katawran sa aton nga mga kuturan nga Overseas Filipino, napadayon nga nagasuporta ka nagtutok diri sa 88.1 Kadar FM. Temporary anay naton yung tato naton mga matahong nga mga bahanon sa sining nga mga tinion ay sining tion no makaupod naton ang naga-serving nga director no sang Commission on Social Communications kag subugman ang spokesperson sa Archdiocese of Capiz. Iniangot mga kaabiyanan sa pag-appoint no sa aton pinalangga nga Senior Arsobispo kaga sa karon no amo ang aton nga pinalangga nga Jose Cardinal Advincula Jr. DD sa sining matapos man no sa maayo nga balita diri sa aton sa Archdiocese of Capiz kag sa pungsod sa Pilipinas. Hindi ko na pagpadugayon pa no para sa nga pagpanamyaw. Welcome naton no Reverend Father Jose Arturo Emilio Arbati. Mayong aga padre kag welcome diri sa aton nga pagpangalagad subong nga aga diri sa Kadar FM. Mayong aga alagad rin kag subong man sa mga nagaupod sa aton sa diri sa Kadar FM. Mayong aga sa inyong nga tanan. Okay, no, isa ka maayo kag dako nga balita ang nagkibot sa aton kagabi, Father Emil, no? Kag iniangot no sa wala naton gina-expectar kag subong man no balita nga sa diin no hindi lang diri sa Capiz kumbaga naglanog kundi sa bilog nga Pilipinas ining pag-appoint no sa aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo. Now, ang una naton nga pamangkot no an sa imo nga pakikistorya no kay Monsignor Joe kay Cardinal Advincula, ano ang nangin una sini no niya nga nabatsyagan matapos ining pag-anunsyo ni Pope Francis no nga isa siya sa mga giningadlan no nga kardinal sang simbahang Katolika. Okay. Sang kagabi October 25 ginpalapitan si Monsignor Advincula, si Cardinal Joe Advincula, sang duha niya kaupod ng mga kaparian dito sa iyang residence, si Father Bautista kag si Father De Liera,
around 7:30 gabi na. Kag ginpakita nila ang isa ka picture kag kung sa diin naga-announce ang aton Santo Papa sang bag-o nga grupo sang mga cardinal sang aton nga simbahan. Kag ang una gid nga painuino ni Cardinal Advincula amo nga hindi siya magpati. Hindi siya magpati kag nagapainuino siya nga basi nagsala lang ang pag-announce kay diri sa Panay Island may ara sing tatlo sila ka mga obispo nga ang ila pangalan Jose. Jose. Ang iya nga painuino nga basi nagbaliskad lang o kung ano nga nagkalatabo nga nagbaliskad ang apelyido nga Advincula. Pero sang nagapadayon ang inuras ti didto niya gid nakitaan nga kag may video na nga iya gid nabatian nga ang iya gid pangalan ang gin-announce sang aton nga Santo Papa ang bag-o nga cardinal nga diri nagahalin sa Archdiocese of Capiz, Philippines. So, meaning, daw grabe man ang pagkakibot ni Monsignor Joe o ni Cardinal Advincula no sa sining balita anyway prior sining announcement ni Pope Francis Padre no may idea ayan si Cardinal Advincula about sa sining iyang appointment. Wala gid siya nagadahom-dahom kag wala gid siya sang ideya nga amo ini ang matabo nga appointment para sa iya. Kay ang iya nga hambal usually kung may ara sang mga muna nga klase nga big appointments may nagalagaw nga istorya sa ila nga mga kaobispuhan. Pero sa siningation wala gid siya nagapainuino nga siya gali ang i-announce kag i-appoint nga isa sa mga cardinals nga diri sa Pilipinas. Kay sa kadamo sang obispo hindi lang mang diri sa Pilipinas kundi sa bilog na kalibutan no. Sa imo Padre, ano ayhan ang nangin rason no sang Santo Papa o kon sang Vatican no kung nga napilian ang aton nga pinanangga nga Senyor Arsobispo nga mangin isa no sa mga kardinal na sang simbahang Katolika. Sa sina nga pamangkot kapareho gid ina sa pamangkot kuman sa iya kagaina nga ang iya nga appointment ano ang implikasyon sini sa Archdiocese of Capiz kag ang iya nga sabat nga isa ini nga pagkilala sang Roma sang buluhaton nga ginahimo naton diri sa Archdiocese of Capiz. So nakit-an sang siguro naghamba si Cardinal Advincula nga posible nga tungod man siguro sa papal nuncio nga nakaabot ang iya pangalan didto kay Archbishop Katcha nga nagbisita diri sa aton sang nagligad nga tuig. Oh, wow. Grabe, no? Anyway, kay ang gina-expect, no, sa aton nga mga tumuluo, sa aton mga kaalagad, nga may ara, ginman i-announce yan, no? Si Pope Francis nga bagong cardinal. Pero, daw wala ginalakip ang aton nga Senyor Arsobispo. Kay supposed to be, ang ginabasihan nila ang sa Manila, kag sa Cebu, kay based sa aton nga daw rules, no, sang simbahan, diri kita makuha sang isa cardinal, no? Sa mga majority sang Katoliko no diri sa Pilipinas. Now ano ayhan bala no ang nanginabalasihan sang Roma kag ni Pope Francis Padre no kay ang Capiz state daw hindi man makabig nga kapareho gid no sang Cebu kon sang Manila nga tuman kadamo gid sang miyembro no sang Catholic Church. Okay. Ang ako man masiling kaya ang aton nga Santo Papa, si Pope Francis, he is a man of surprises. Kag waay gid kita kahibalo kung ano ang iya ginapangita nga naiara gid bala sang talaksan. Basta sa iya nga pagpangamuyo kag pagpamalandong kung iya makit-an nga takos sa sina nga klase sang assignment di ginahimo niya. Apang siguro sa ato man matanaw ang ato nga Senior Arsobispo Anay, si Cardinal Advincula,
ang iya diri nga sa iya nga pagpangalaga diri sa aton sa Archdiocese of Capiz, nagtukod siya sa mga mission stations. Okay. Kag paagi sini nagdamo ang aton mga simbahan, mas naglapit ang mga pumuluyo sa mga kaparian, kag ang kaparian mas nakaserbisyo pagid sang tutok sa aton diri sa Archdiocese of Capiz. Sa akon ina personal nga pananawan nga basi nakit-an gid ina. Okay. Sige. Now, sa sining ingadlan sa iya no bilang bag-o nga kardinal, ano bala no sa aton nga mga kauturan, no, especially sa mga pamati sa aton sa radyo, no, ano ang mga responsibilidad, especially ang mga major responsibilities sa isa ka kardinal, Father Emil? May duha ka mayor nga obligasyon o kon buluhaton ang isa ka kardinal. Number one, amo ang iyang paghimo o pag-ubra sa iyang mga ilikuton sang simbahan nga angot gid nga malapit sa Santo Papa. Oh, wow. So ara gid ina nga may ara sang direct contact gid ang aton nga cardinal sa Santo Papa. Kag sa pag-ara dira gabulig sa pag-administer sa simbahan as a whole. Ang ikaduha nga mayor nga obligasyon man sang isa ka cardinal, amo nga miyembro siya sang ginatawag naton nga conclave sa pagpapili sang masunod nga Santo Papa. Kag tungod ara man siya dira sa pagpili sa masunod nga Santo Papa, may ara man kahigayunan nga mapilian ang aton nga pinalangga nga Cardinal Advincula nga mangin Santo Papa. Grabe. Anyway, kaangot sini no, Father Emil, kay may nasiling nga may mga sahi man sa mga cardinal sa aton nga simbang Katolika. Now, sa diin balaya na belong no si Cardinal Advincula kag aside sa itong mga katungdanan niya, may ara pa yan sa mga special pagino nga mga responsibilities ining kung sa din sa nabelong nga klase sa cardinal. Okay. May ara tatlo kahalintang ang pagka-cardinal, cardinal deacon, cardinal priest, and cardinal bishop. Sa sini, may mga announcement nga nagwa halimbawa dito sa UST ngang ilang nga pag-address kay Cardinal Advincula is cardinal priest. However, si Cardinal Advincula sa mga pag-istoryahanay kagaina, waay pagid sang nakaabot sa iyang communication kung ano siya nga cardinal nga level. Sige. Pero amo inaanay lang basta ang klaro nga isa siya ka cardinal. So meaning may may ara pa sang surprise kumbaga no sa tion nga ano tawag sa ni Padre kung sa November 28? Sa November 28 amo ina ang consistory kung sa diin ginapatawag sang aton nga Santo Papa ang mga cardinal agud to nga maghinun-anon sila kag kung ano ang mga buluhaton para sa simbahan. So November 28 kag ang sabat ni Cardinal Advincula wala pa sa mga detalye kung ano ang matabo sa consistory. Halimbawa, may ara bala nga paghiwaton nga virtual consistory or kinahanglan gid bala nga physical nga maagkadto gid siya didto sa Roma para sa pag-attender sini. Kay subong man amo man ina ang mga tion nga ila ginabaton ang ila nga red hat. Nga do formal sila nga gina-instalar sa ila nga pagka-cardinal. Sige. Anyway, na-mention mo na kagaya no. Pero ano ang mangin implikasyon sini no diri sa Archdiocese of Capiz kag subong man no sa bilog nga pungsod Pilipinas no ining paghingadlan no kay Cardinal Advincula. Dako gid ini nga grasya sa bilog nga simbahan sang pungsod Pilipinas. Kay tungod diri sa aton apat mamanlang gid ang cardinal naton kag sa apat ang upod dira si Cardinal Advincula, duha lang gid sila ni Cardinal Tagle ang pwede nga makaupod sa conclave sa pagpili sang bag-o nga Santo Papa in kaso man gid nga matabo ina. So isa ina no nga kahigayon nga dako gid nga grasya para sa aton tanan nga may cardinal kita. Kag subong man para diri sa Archdiocese of Capiz si Cardinal Advincula siya gid ang nahauna nga cardinal
nga naghalin diri kag tumandok sang aton pinalangga nga probinsya kag Archdiocese of Capiz. So amo na gani sulito nakon pagkilala ini sang hinimuan man naton diri bilang isa ka Kristohanong katilingban diri sa Capiz ang pag-elevate kay Cardinal Advincula. Okay, sige. Anyway, example, abi padre, no? Ma-assign si Cardinal Advincula, no, sa Manila or sa dinman nga bahin sa pungsod or even sa kalibutan. Ano bala ayhan ang posible matabo diri sa Archdiocese of Capiz? In kaso nga hatagan sang bag-o nga teritoryo si Cardinal Advincula nga outside sang Archdiocese of Capiz, te ang matabo diri sa aton sa Capiz sede vacante. Te wala kita sang arsobispo maging ilo kita apang ginapangamuyuan gid naton sa mahal nga Dios nga sa pagiya niya kay Pope Francis mahatagan man kita sang ato man nga bag-o nga manugtatap diri sa aton archdiocese. Sa imo abi padre, no, personal nga pamalandong, no? Sino ayhan, no? Example abi, diri man makuha gyapon ang Santo Papa, no, sa magabulos sa iya. Sa aton diri sa Archdiocese of Capiz, sino ayhan, no, ang may ara sang dako nga tsansa, no, nga magbulos sa aton nga obispo. Kay sa pagsabat sina kuhaon ko gihapon ang Penoino nga natabo sa kay Cardinal Advincula nga wala siya kabalo. So sa akon man wala gid ako kabalo. Oo. Kay nakibot gid kita, nakibot man si Cardinal Advincula. So kung sino man ang mangin obispo diri sa aton sa Capiz, do kapariyo man kay Cardinal Advincula, makibot man kita. Oo. Anyway, sa pagpakikinunanon mo, kaina lang padre, no, kay Cardinal Advincula. Ano ang mga plano abi niya, no? Ano ang mga nagresulod sa iya Penoino matapos ining nasabitan nga announcement? Ang aragid sa iya, una, inang nahadlok. Nahadlok tungod kay kahibalugid siya kung ano kadako ining obligasyon ang ginahatag sa iya. Tapos mi ara man sa Penoino kag pamatyagan nga inang dungog kay ti ginhatagan ginkilala ang Archdiocese of Capiz. Subong man ang iyagid nga mensahe para sa aton tanan, nagapangayo gid siya sang pangamuyo. Nagapangayo siya sang pangamuyo naton nga hatagan siya sang Ginoo sang duha ka butang. Grasya kag kapag-on nga iya matuman ang mga obligasyon sa sini nga bag-o nga assignment kag bag-o nga level sang iya nga pagkapari. Okay, sige. Lastly, no, on behalf sa Archdiocese of Capiz kag on behalf ni Cardinal Advincula, ano aton nga mensahe, no, sa aton nga mga tumuluod diri sa archdiocese or even, no, sa pungsod Pilipinas, padre? Luyag ko nga ipaabot sa ngalan sang aton nga arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz, si Cardinal Advincula, ang iya nga gina-share niya ini nga grasya sa aton tanan diri sa Archdiocese of Capiz kag sa bilog nga simbahan sa pungsod Pilipinas. Dako gid ini nga grasya sa aton kay tungod magahilapit na ang aton nga ika-500 celebration sang aton nga pagkakatoliko, ini nga elevation ni Cardinal Advincula sa sini nga estado, hang dako gid ini nga grasya kag regalo para sa aton tanan. Nga buot sa yuron nga may ara gid maayo nga nagakatabo sa tunga sining kabudlay sang pandemic. Nagahatag gid sigurado gid ako nga kita tanan nga mga kapisnon malipayon. Kag dira nakahatag gid ini sang maayo nga buot sa aton tanan. Kag magpakapaskog gid kita sa sini nga tion sang COVID-19. Okay, sige. Anyway, daw nadumduman ko lang ni Padre, balikan ko lang, no. Ano bala ang ekspektaron, no, sa mga tumuluo matapos ining sabitan nga balita, no? May high mass bala or may celebration kaangot sining mangin na cardinal na aton nga senior archobispo, Padre? Sa subong, nagahulat sang formal communication
si Cardinal Advincula halin sa nunciature. Subong nga aga, nakabato na siya sang tawag halin sa apostolic nunciature nga naga-express sang ilang nga congratulations. Amo palang ina ang update sa sini nga tion. So wala pa sang mga schedule nga sang misa de gracia sa sini nga appointment. So sa subong ang disposition ni Cardinal Advincula, he is composed and he is in a very prayerful mood nga he is taking in everything one step at a time. Okay, with this information, madawag salamat, Father Emil. May iban ka pa nga in-inform sa aton ng mga kaalagad basi may nabilin pa talaga. So far do wala na gid man. Okay. Sige, thank you so much gid, Father Emil. Sining kaygunan nga napatag sa aton nga mga uturan, sa aton nga mga kaalagad ining sambitan karon maayong balita diri sa Archdiocese of Capiz. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 11:24 diri sa aton nga pangalagad. Balik sa aton nga mga matahom nga mga ambahanon. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalong nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghunahuna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo, nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. Shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.
with the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive, I'll be a witness, I'll live and shine. I am Catholic, I am alive, I'll always follow the Lord of life. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I Dear brothers and sisters, good morning, kag maayong aga sa inyo nga tanan. Yari ako diri sa Archbishop's Residence diri sa Lawaan, kag kaupod naton ang bag-ulang gid nga ginproklamar sang aton nga Santo Papa si Pope Francis, ang aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo nga mangin isa na ka Cardinal. Kag yari kaupod naton ang atong gid pinalangga nga si Jose Cardinal Advincula Jr. Mayor, thank you sa kigayunan para sa sini nga interview. Ang amon nga pamangkot san umonyor na hibalaan man nga ang pronouncement o announcement sang Santo Papa party sini. Una, good morning Father Emil. Good morning man sa aton nga mga tagpalamati. Kagabi isang mga 7:30 siguro, una ko na batian ining kabubuton sang aton nga Santo Papa, Papa Francisco. Kay wala sa akon nga luyo ang akon nga cellphone, ang duha ko kaupo diri sa balay nga pari, si Father Anthony Bautista kag si Father Mico Diliera, amo ang nag-una nga nagpahibalo sa akon hanungod sa sining balita. Gani nakibot ako, wala gid ako nagadumdum, wala gid ni nakasulod sa akon huna-huna nga maabot ini nga sahi sang pag-alagad sa aton simbahan, mag-aabot ini. Siguro masiling na akon nga nagapasalamat ako sa mahal nga Dios, kag gapasalamat man ako sa aton nga Santo Papa sa sining iya nga ginahatag sa akon nga responsibilidad, bisan matuod nga dungog man ini, dungog hindi lamang sa akon kundi sa mga tumuluo labi na gid diri sa aton nga Archdiocese sang Capiz. So, Your Eminence, ang una-una mo gid nga balatyagon sang ginhambalan ikaw kanday Father Bautista, kanday Father Diliera, parte sini. Ano gid ang una nga nagsulod nga balatyagon sa imo? Hindi ako magpati. Kay wala gid ako sing nabatian nga abi may nagapanalawsaw kay kun aton nga hibaluon, kun nagapili sang obispo o kun sang arsobispo para sa isa ka lugar, may mga mabati-batian ka na nga mga ulo istorya,
Pero ini wala gid ini, gani nakibot ako, kag bisan siguro ang akong duha ka upod nga pari, nakibot man. Kag ang unang reaction ko is, basi nagsala sang communication. Basi damo kami nga obispo, diri pa lang sa Isla Sang Panay, 3 kami nga obispo, nga Jose ang una nga ngalan, basi siling ko nagsala lang ang apelyido. Siguro daw pamaagi na agud nga mapanghiwala, pero nagsunod-sunod na dayon ang mga text messages, mga balita sa social media. So daw, ang una yung nga balatyagon sa akon nga nakatukaw, amo ang daw kahadlok, tungod sang responsibilidad niya. Kung may kalipay ginman, siguro gamay katama, no? Kay daw ang akon nga panumduman niya, daw dira na ka-focus sa sining responsibilidad nga ginahatag kaupod sang sining kadungganan. Sa sining appointment nimo, ano sini ang implikasyon diri sa aton sa Archdiocese of Capiz ini nga appointment? Siguro isa man ini sang pamaagi sang pagkilala sang aton Santo Papa, sang pagtuluhan, pagtuo diri sang aton mga katawhan diri sa aton nga Archdiocese sang Capiz, no? Kag siguro base nakita niya paagi sa iban nga mga nakapaabot sa iya ang ginahimo sang mga kaparian diri sa aton nga Archdiocese, no? Nga nagapatubo gid, nagahimud-os gid nga mapatubo ang aton nga pagtuluhan sa sining nga bahin sang simbahan sa kalibutan. Your Eminence, ano karon ang imo nga pangamuyo sa sinina nga tion sang imo nga ministry? Ang akon nga pangamuyo, luwas nga nagapasalamat ako sa sining pinasahi nga grasya nga ginhatag sa akon sang mahal nga Dios paagi sa aton nga Santo Papa. Nagapangayo man ako sang padayon niya nga grasya, nga bulig, nga matutom na akon nga matigayon ang akon nga mga buluhaton bilang arsobispo o kon sa sining bag-ong hilikoton nga ginhatag sa akon nga pagpangalagad nga ginhatag sa akon ang akon perming pangamuyo among Ginoo imo niya simbahan hindi ni akon. Siling ko perme, gamita lang ang mga tumuluo, gamita ang kaparian, gamita ako para sa pagpalapnag sang imo ginharian. Your Eminence, salamat gid sa sininga kay gayunan kag koopod sang Archdiocese of Capiz kag sa tanan nga bug-os nga simbahan diri sa Pilipinas. Ang ginaupdan gid namon ikaw sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios sa sininga dako nga obligasyon kag responsibilidad nga ginhatag niya sa imo sa sininga tion. Sa liwat madamo gid nga salamat. Your Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Thank you man, Father Emil, and you are welcome. Madamo nga salamat kag God bless. Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Thank you man, Father Emil, and you are welcome. Madamo nga salamat kag God bless. Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Thank you man, Father Emil, and you are welcome. Madamo nga salamat kag God bless.